Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-25 ng petsa sa bulan sang Oktubre tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon? Sa sining udto ang iban sining yara pa sa mga trabahuan. Ang iban sining yara sa ilatag sa kamapuluyan nagahimos na para paniyaga mga kaaksyon. No? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Magainop na rin kita tubtub sa takna launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, mga balita lokal kag nasyonal kalakip man nga ato si iban pang mga topiko dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kapurukan kag kabarangayan, sa mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad naman niya sa probinsya sang Negros Occidental kag kalakip man sa oriental side nga nagpamati na diri sa aton sining pagpangalagad. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimara sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clanin Antique kag tubtub sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Dalon ta mga kaaksyon karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters on board na kag fielded na sa area sang ila sinin nasakupan sa sining mga inuras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay may balita kita sa Kapitolyo igadulong ina ni aksyon na Marlon Hinovia kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni aksyon na Dale Salazar. Ini may kangtanan sa Bacolod Traffic Authority Office gina-finalize pang traffic plan para sa Tigkalalag Road closure ipatuman sa Dalan, Burgos. Kag sa BCPO naman nga balita ni aksyon na Eden Abuso, may sobra pa. Galing kay tunga pa sa milyon sobra ho ang nabilin nga droga, no? Ti lalaki na kuan sa masobra sa tunga sa milyon ka pesos nga balor sang shabu kay nasang kagahon under provision pa bangod sa kasuman nga illegal nga droga. Amo nang ginatawag nga batinggilan kag wala kadudlaan kay tinadakpan na sadto nagbalik naman sa pagbaligya ati droga man gihapon na. Ay, pertino. Sa Nokpo naman nga balita ni aksyon na John Diaz. Ini may kangtanan sa implementation plan sang Nokpo para sa Uplan Ligtas Undas 2022 aprobado na. Kag top 3 most wanted person sa syudad sang La Carlota, dakop ini sang mga kapulisan. Kalakip man sa patrol nga balita karon ni aksyon na Eden Abuso kay ginpangita gini ni aksyon ni Eden Abuso kay nadakpan ni gidman ho ining lalaki nga nag-viral sa social media matapos nga nagyaw-yaw sang gwardiya plano magpasaka pa sang kaso. Ay lalaki kuno nagpayag nga kung may malain nga matabo sa iya wala na sa iban nga pasibangdan kundi ang mga gwardiya ay kanami sang radarya no. Sige lang, kung na muna yung kinaiyaya, respetohon tayo na, no? But dapat ibutang taman sa lugar, kag kung anong ginapatuman, nga rules and regulations sa isa ka subdivision, respetohon tayo na kung residente ikaw, no? Kaya kung hindi ka magrespeta, especially nga kung may implementar ang subdivision sa imo or ang association ninyo, way ka man gatuman, imo na iya pala mungol, no? Okay man lang na iya kay tiara ng balay mo pero ti kung anong kasuguan tanis ang association or ang pagsulundan dira mag-avoid ka man or magtuman ka man, no? Mula na simple nga sitwasyon. Sa balita naman sa kay-aksyon na Roger Gotib karon dugay-dugay nadakpan sa drug by bust operation, no? Kahapon sa ngapon pa iga pasaka na or i-inquest proceedings subong adlaw. Sa balita naman kay aksyon Nelson Patinio, tatay nga nagapangatubang kaso ho paglapas ang 7610 or child abuse ni ginaristo anak gin kastigo. Ay perti tatay sini gin pasaylo sa banwa sang Calatrava. Kag isa ka top 10 most wanted person sa banwasang Binalbagan, dakop. Sa balita nasyonal kadamon sa mga bagong COVID-19 cases nagdubo suno sa DOH. Utod sang napatay nga middleman ho nagwa ginaligar nagsugo sa krimen ginbulgar. Sinako-sako nga kalamay ho gikan sa Thailand na balabagan sa Batangas. Kag apat ka mga brand sang bulong sa ubo kag sipon para sa mga kabataan na makamamatay kuno suno sa Foods and Drugs Administration o kon FDA. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay
mahina ang kalaban. Amat-amaton talang ni kay siling nila mahinang kalaban sige, amat-amaton talang i-like lang kag i-share ang ato siling Facebook page. Tapos ninyo like kag share ang inyo siling mga mensahe. Kay tirahon tay na karon dugay-dugaya diri sa inyo siling palatuntunan sa aksyon balita banat bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sige, dali gilang mga kaaksyon na standbayan ay matagta pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diri gilamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay manamyaw tanay, no? Para siguradong sigurado. Wala na ta oats sa ila, no? Utang. Gian Resisyo, wala nga pagpamati Gian Resisyo. Kay Christine Minias Villalobos, Ana Sinoro, Jocelyn, may lang nga monitor. Sa kay Junalyn Ninyal Di Crepito, Mia Salmorin Cesar Paunal, kay Ininchik, hindi ko namintindihan Ininchik ko, sa ngalan mo, no? Imbong Jocampo, Emilito Recampo Malayas, no? Helen Romero Claro, Joel Bautista Magdato, Merlin de la Serna, no? Kay Merlin de la Serna. Yos Lilian Lita Abiliar, may lang nga pamati Lita Abiliar, no? And okay, sa kay Jonalyn Ninyal Di Crepito, kay RR Joy, kag Edgar Sipida, Julio Siles, John Dexter, Kit Macariola, Karin Guzman, Lager de Quilla, adlaw-adlaw nagamonitor sa Action Radio. John Resisyo naman, Iglesia Tapang, no? Salamat gid Iglesia Tapang, gamonitor sa Alihesa, si Sir Iglesia Tapang, no? Thank you, gid. God bless man sa imo dira. Ayos. Sa iban pa naton, watching live Facebook Live Japan. Okay. Sige, kaya hindi ko maintindihan ng imo sining ngalan kay Japanes. Ay, pertiya. Dines Nestro, may lang pagpamati, Dines. Merlin de la Serna, dira sa Lupisay na Morsya. May lang pagpamati, Merlin de la Serna. And sa kay Imbong Jocampo, James Pingreses, live from Canada. Thank you so much, James Pingreses. Ay, pertiya. Thank you, Gida. And sa kay Idilaos, kag na Isabel, may lang pag-monitor. Ayos, sige, dali ilang mga kaksyon na. Ang iban sini, tirahon tay na karon dugay-dugay sa ato sini nga panumbalik sa inyo sini nga palatuntunan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apag mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magtunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay, amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kung wais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Ulit. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11.56 ang aton oras, 11.56 na mga kaaksyon. Sige, saway pa magka-chibog pag-amat-amat na, no? Kay manyaga na, tigpalanyaga na, dugay-dugay. Sige, sa mga kaaksyon ta, karon na dugay-dugay, aton hibaloon mga kaaksyon ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. Standby na aksyon na Eden Abuso,
may 61 days before pa man mag Christmas Day, no? Kag 68 days before pa man mag New Year's Day, mga kaaksyon, no? 61 días na lang kag Christmas Day na, kag 68 days before pa man mag New Year's Day, mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta, life extension Coffee Mix sanay kita. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puerto. Katuan tanay si aksyon na idanabuso sa patrol. Ang lalaki lang nag-viral sa social media matapos nga nang yaw-yaw gidman sa gwardya sang isa ka subdivision, no? Dira sa area sang Mandalagan, plano nga magpasaka pa sang kaso. Bato kuno sa gwardya kay lalaki nagpayag nga kon may malain nga motibo sa matabo sa iya, wala na sang iban nga pasibangdan kundi ang gwardya, ang mga gwardya. Ay nano, way ka nagidya kontra amo nang batasan mo, way ka kontra sa iban nga tawo. Ay kanami man niya sang radar mo iya. Kung may matabo gali kuno sa iya, for example, kung ginhampak sa sang baston to, gwardya ang pasibangdan niya, ay perti man nga klase sang batasan nga tao nga nagdamo pa ni sila sa kalibutan niya man. Ay nanong klase ka tao ni. Kaya kung nagahimo ka insakto, hindi ka pagkontraon sang isig mo ka pareho. O, amo nang plastada da. Yaring kaundan sang balita ni aksyon na idanabuso sa patrol. Aksyon na din. Action Rex plano ni Mark Salditos Ermelio. Amo ini siya nag-viral sa social media. Bangod nga Sino itong alam niya? Mark Salditos Ermelio. Mark Salditos Ermelio. Malditos? Salditos. Salditos Ermillo. Yes. Okay. Oo. Amo ni Action Rex na nag-viral sa social media. Bangod ito lang madumduman mo nagpangyaw-yaw sang guard. Kasi hambal niya pagkuha ta siya patigayon sa exclusive interview. Exclusive na ha? Yes. Kung may magkopya sila, kinopyahan ginaklaro. Joke lang ah. Action Rex sang kasong cyberbullying ang head guard sang Camellia Mandalagan na amoy si Carlo Claro. Kay gin-post sa social media mo na? Oo, haban niya kay gin-post. Tito, hindi ba niya gurong gwardya nag-post niya? Sila to Action Rex mga grupo sa mga gwardya galing kay ting naka-enkwentro ya amo to si Claro. Ang nakablo? Naka-blue. Amo na siyang head guard. Ang blue uniform? Nang under na sila sa gringo. Tito, way man to sa gani batong bato dolain man to gakuha video ya ba si mga upod yaman to yang gwardya bla nga puti or mga white blaya uniform or may mga sibilyan ng dabla? Yes, Action Rex. Mo to nang wala nabot kay Claro, ibaloon niya pagid kung sino nagkuha isang video kag nag-upload kay pasakaan sa kaso nga cyberbullying hambal niya. Kaya natabo ni gali Action Rex sa October 23 kundi ang iban ng mga tao kasi nadjaya kay highlight ang muskara. Domingo? Domingo. Ito natabo yun sa may Camellia Mandalagan. Sa Camellia Homes gali ni?
Yes. Diri sa may Mandalaga kay bali Action Rex kung diretsyon mo na may entrance mo na dito sa may Sa likod? sa bata. Sa may Oo, bata, sa ti di na sila ya sa may entrance na sa may Mandalagan da? Oo. Ah, Dira iya na tabo Action Rex. Kaya sa alegasyon ni Ermeo, bali 10 months na da siya naga-star. pila na ka bulan? 10 months? 10 months kay gin-assume niya na nga balay Action Rex. Ti kamilya ka, amo nang imo kinaiya. Do, hindi mo na guro kinaiya sang taga kamilya nga amo nang batasan mo. Okay, yan na yan. Action Rex. Pero nang katamo ka na isang nag-comment sa konsing... Lang tawab lang post mo bago lang o do. Gatiraraktasak ang mga komentar. Gani, kay may naghambal nga hambal niya ko no 5 years at siya. Pero actually, Action Rex, may ara, gin man na siya una-una kuno balay sa Camellia. Galing kay wala siya nagatiner kung kinaparentahan niya. Tapos, ginbaligya, yato Action Rex ang balay niya sa Block 15. Nag-assume naman sa balay, diri sa Block 13, kaga muna 10 months na siya, nga nag-i-star da, kay tumandok, ginisa sang syudad sang bago. Ah, taga-bago ni sa Galiya? Oo, galing diri siya nag-negosyo buy and sell sa syudad sang Bacolod. That's why 10 months pa lang siya nga nag-i-star dira sa Camellia, Mandalagan. Pero suro sa iya, amo lang po nga tion nga papundo siya Action Rex sa gwardiya. Ay wala siya dala sang special pass, gate pass na iya ginkuha. Kaya ti given ang iya sa nga negosyo buy and sell, ti lain-lain, balang nga salakyan ang dalaya da gwa sulod. Oo. Ti hambal niya. Ti galing mo man nagkakaulugan, nga kung lain sa lakyan mo, hindi mo na pagkuhaan da sticker kung mo nang ilang kasuguan dala sa subdivision, dapat kuhaan mo gid na iya. Kaligi ang punto niya Action Rex, kung kuhaan niya, pagkadugay-dugay, ma-dispose At naman. hindi kaya magsakay sa ibang nga salakyan, sa salakyan mo yan, sakay kay mo yan. Kay ang actually Action Rex, ang ginahatag niya di sa aton, din pahanugutan man siya sang homeowners, kag sang admin, regarding sa situation, kag yung tagaan sa gani, sang car pass, naging kuha niya April 7, 2022, valid. Sino naghatag sa iya? Gin-issue siya sang homeowners, kag sang admin mismo sa subdivision Action Rex. Ay, tingay hindi pag-i-honor sa gwardya. Amo na gani Action Rex ang natabo. So, October 23, kay laing yung salakyan ang nadala niya, kinpangitaan sa amo niya papel, abi niya nabilin sa ilang nga balay. That's why niya na mabatian to sa nag-viral nga video nga naghambal siya sa gwardya nga mapakonvoy siya hasta sa ilang nga balay kay ipakita yan ng car pass. Nga ginhatag, nga gin-issue man sa iya. Galing kay hindi man naguro bagong mga gwardya na guro. Amo na gani Action Rex ang point niya 10 months na siya nagagawa sulod, so October 23 lang siya ginpasa. Meaning kung kilala siya kag identified naman siya, no need naman nga kinanglanon pa na nga may ara sa ano na ginatawag sticker dabe o carpass da. Amo na Action Rex ang iya punto. That's why ginpamangkot ko siya kung ano gid balang posible rason. Base ya kay Ermeo Action Rex nga aligasyon area iya niya ha base sa aton nga pag-interview. Yan na yung aligasyon Oo, naintindihan niya nga inaubra sang security guard ang trabaho, pero given nga homeowners na siya Action Rex. Tiyambal niya. Why man na yan nagkakaulugan nga may homeowners ka, may mga subdivision di nga prangkang istorya sa lawayon gid man iban nga homeowners namong iban niya gatuman man lang niya sa kasuguan sang homeowners association dira. Pero amo to hambal niya Action Rex ang punto niya nga ginisuhan man sa sang car pass nga pwede ya magamit. Galing kay sa iya ya pagduda Action Rex, iya ya aligasyon ginsugo sang homeowners ini mga gwardiya nga hindi siya pagpasudlon bangod suno sa iya damo nasuya sa iya negosyo kag nakita kuno Action Rex nga base nasuya sila kuno kay nagadamo ng iya nga kwarta. Nga sitwasyon din tagaan niya ka? Wala ko yan nga. Kay Gani. Tagaan niya ko kwarta ibalik ko siya sa amanan ko pabarko. Laban. Na yang sige, respetuhon ta na ko nanong palayag yan o pagid ko no? Ginako niya man Action Rex nga ti kapila naman sa kabeses nga ginreklamo siya mga kaingod balay kay hamak mo Action Rex wala na ganubo sa pulo kasalakyan ang iya gina-parking dira sa iya nga balay min sa higad sang dalan
kay amo na sang mga ginabaligya niya. Amo na mga buy and sell ni Action Rex nga mga items. Tidira man gina-park sa gwa nila balay. Balay iya balay ni Action Rex corner lot mo. Galing kiti wala lang tutugin kapasugtan gina sa subdivision nga makasulod. Pero di amo na I don't know kung allowed gid man na sila sa mga karsada nila mag-park, no? Tay magamo na pulok bilog slakya mo din mo na i-park. Sige, Action Rex, para lang tanang sigat sang dalan eh. At hindi na pwede yan nga may balay ka, tubang mo, portahan sang iban mo nga balay. Man kasulod man kita dra sa Camellia Homes mo. Amo nang nga ba ang punto niya, Action Rex, pero nakita ko po kagina sa picture, wala yung patabi na padalaan ni Watt. Doon may empty lot sa tupad niya kay Ara sa corner lot. Hambal niya, nagdidito siya danay, temporarily nag-park. Pero reklamo siya mo na eh. Kay kadawa mo sa salakyan niya nga nag-park sa guwada sang iyang nga balay. Tingiban ba na nasa badan? Oo, nagkuha ka gani sa subdivision para magpatawhay ka. Dapat nangita na sa iya lapad-lapad nga kuan nga iya lang tanan. Paparkingan niya dako namugin man ang negosyo iya, oh. Or shop at sa direct mo na gani hambal sa iban. Galing kiti iya mo na dira iya ginapang parking. Ang imo yang ang parkingan niya sang isa nga tao gin grab mo pa iya gin kuha mo para lang sa benepisyo mo tinano na iabi karon. Hambal niya sa direct gin ako yaman nga kag nagapangayo siya sang pasaylo kon nakabuya sang malain nga tinaga kag istorya batok sa sining head guard kiti hambal sa motong adlaw do na impito na yung chabla ko Action Rex nga na 10 months balik da nang amutong natabo. Aragid niya sa video niya nga na-captured na ton, video niya, halingid pag sangga padulong siya, tubtub nagpundo. Ang gwardya, ginsiradan siya gani sang gate. Siguro may mga warning na nga ginhatag sa iya. Posible hindi lang sang Sunday nga pasaan guro sa iya, te hasta subong way man gihapon siguro or tubtub nga naglabutan na isla sang gwardya da. Dali lang kayo nautod si Action na Eden Abuso. Siling ni Samantha, born siling niya Park to the Moon. Buyong man ni si Samantha, born Park to the Moon, ha? Action na din? Yes, muna ko comment ang iban Park to the Moon kay hambal yadaan. Nagpaathag. So, nagpasalamat actually sa Action Radio Bacolod. Kaya gitagaan yung kay gayunan nga maka-explain sa iya nga ano. Kasi wala siya kung labot, mag-viral, maglambot pa rin sa Mars. Gali. Nga nakapaathag sa iya nga side. Well, hindi man guro makalabot sa Mars yung broadcast mo. Kaya magkabati na to guro. Tag one eye na lang guro. Pero kapati siya. Si kapati siya nga dako ang scope sa Action Radio. Ano ni may asawa ni siya? Bulag ba sila sa Rex sa ilang partner o kaya nga bata. Pero may bata ni sila di bla daw mo tong ambal do pagpasulod niya daw ano to daw may bata ya mo ni daw mo to. Yes, nang may upod siya pagid nga timbang Action Rex. Oo, kaya pa niya nang wala nang di ko nutani nagdako niyang issue kung wala gin-upload ang video sa social media sa bylaw. Gin-blatter siya kagin patawag sa barangay. Ate, diretso mo na yan sa nag-upload na. Ilan na yan pala mungol? Ambal yung pag-intergina sa Rex ni Ermeo nga kung kuno, gipabaloy sa publiko. Hindi lang matyagan ko, hindi lang ni lokal magkagat ni isang video yan mo. Labot na ni Guro kung din man nga malprahin eh. Kaya nga ambal sa daanak sa Rex, ambal sa aton. Ma'am, iwaragwag mo gid. Nga kung sa publiko, nga kung may malain nga matabo kuno sa iya Action Rex, wala na kuno sang iban pa nga basulon kag suspect gid ang term niya. Wala na sa iban nga suspect. Gwardya? Kundi ang mga gwardya. Ay, iya sus. yung hambal ha. Nano nga ako na kuya gwardya nga, nano yung pasibangdan mo yung sako niya mayuhom ko dire. Ang imo nga batasan, namong kayuhon mo kay base may tao blang nga makadipara sinaga makahangop sinaba si mapitkan niya kay hindi amo. Pero nang Action Rex nang wala labot sang niya Action Rex sang siningil siya tiin katuan naman si Claro. Galing kay mag-off duty lang sa kuno maka-interview kag ang homeowner sulato na lang kuno sa Thursday kay ginpasomo na ninila si Ermelio ti makita siya sa Thursday sa aga dito sa may barangay hall sa barangay Mandalagan. Bali ang nagpasumo ning homeowners. Oo,
Te ang iyang pas ni nga ginahambal alin man sa homeowners. Yes, oo. Sino nga homeowners naghatag sa imo sang karpas mo da or nano mo da nga way ka nagagi sa security nila? May-ari man di action rep. Daw sa katinunto, sino na iyang homeowners nga ginahambal ya? Matyagan ko ginahambal ya lang ni? Ara action rep pirmado get ara gin padala ko da nga picture. May Sino nga homeowners nagperma ni? pirmado lang man yung action rep pero hindi na mayo klaro ang kung sino ni nag-approve git bala kay do stamp lang tapos pirma. Pero ang duration Staff sang ano? Stamp sang pangalan sa pirmado. Pero ang nakita di duration ni 4722 to 4723 pero amo ni ko nung ginagamit niya kay actually ang title di gani material gate pass eh. Material git pass? Tapos nakabutang ang name Mark Ermeo type unit different cars kay ang iya negosyo buy and sell. Amo ni ko nung ginagamit niya. Amo ni ang validity kay duration action Hindi na front lang nila? Ha? Hindi na front lang nila? Front iya man ni negosyo. Ila. Abi ko ila. Niya. Niya action na. O sige Amo ni iya nga kwan. Wala siya sang siling car park iba lang ang sticker nila iya. Kay di ko mo amo na kuno gani iya nga rason. Hindi na pwede. Kay buy and sell. Kay sige na pasulod yung action rex mo sa iyang balay. Hindi na pwede Hindi na pwede Ila na na. Amo ning iyang karpas ning do kagi Manilabaw? Ito gano'n action rex ang April. Sa April pa na. April 7. April 7, 2022. Ati dugay-dugay nagli. Hasta April 7, 2023. Oo, ari pagliyo. Next year pa ma-expire. Material git pass man niya? Oo, pero amo ni ko lang sunresan yung issue siya. Kaya gin-open up yaman sa admin. Ay, animal. Kinshin di sa sang ID, kag karpas, material git pass niya Pero amo nagaling action rec siya legasyon nga nagsugtanay sila nga amo niya iya ipakita nga nagagwa sulod sa sang iya mga ginabay edsel nga salakyan. By the way, anong agency gani sang gwardya? Green Gold. Green Gold? Yes, action rec. Pangitaon to ng Green Gold Oo. Pero Kay matagan taman sila sang tinion nga maka-explain man ang gwardya. Actually sa video, why gito magsabat-sabat ang gwardya siya? Pero sure na to action rec ni pa-interview itong gwardya. Actually gusto yun na ito gagina. Galing kay pangabay lang siya sang admin sang Camellia nga kung pwede after duty yan na lang. Okay. Kay wala po sa after duty after duty May numero naman tadi. Kay tapos nagbalik pagid ni saya Nagbalik pagid ni sa lain pagid ni. Kung mo ni sang adlaw gyapon nagbalik siya tapos nagpanginsulto sa gwardya. Kaduwa na ko na action rec na tabo. Alain man nga pizza? Yes, lain man ang pizza kay do kaduwa sila ko na action rec nag-encounter before pa na. Kay actually mangin ni siya kay Sogaw? Makita mo na action rec sa video. Anong ginasaligan niya ni? Kay Kung gusto niya sakad sa building kay dagdag sa namon ni Sir Elrede. Ay nakalain na sa Excel. Di kayo daw ka nami daw ka ulumol klase ka tao lang. Kung makita mo to action rec sa video nga ginpadala ko bala kagina kag gin-upload taman. Kita pagit sa rason action rec hambal nga ginadumtan gid siya kuno kay actually nang may ang aton nga post mo digina sa Facebook niya do pila na ni ka libo-libo gurong dumasin mil na ni gurong kadumot siya guro may ay kadamo lang sa nagambal. Damo ka comment action rec may mga hambal pa magambal ba kabalos gidman ko sa imo no mga mahamon na action rec. Kag wala labot action rec ang napamangko taman sa kagina kay nakamuno siya nga si Claro ning head guard. Nangit pag gini siya kuno kay ginbuligan ang timbang niya nga makagwa. Kay ang
issue naman di reaction Rex, isa pa gid ka issue regarding sa mga timbang. Issue sa iya sa timbang na ano yung timbang yaw? Kay nagareklamo, kay wala ginasweldohan. Kaya sige pa man, ko siya ko, ano naman niya about sa diring issue. Naghambal sa action Rex nga kung may magsulod sa iya nga timbang, ginaistorya ya, kag may kasugtanan sila nga kung hindi ko no ganit katapos isa ka bulan sa Di pagtrabaho. pagsulduan. Hindi apagsulduhan. Tanigin Kung nga taga magsulod- nugplite, papulion sila. Kaya mo na kung action sa istorya nila, yung buti wala na taday. Na anong klase ka tao, ni damo pa nislas kalibutan, de. Tapos, Bisan inugplite lang katimbang yato, kung nataga niya, o sige, kaya hindi ko ksausin mo, puli na to sa inyo, Ari sino? Ari sagatoso, ari 50 pesos. Tapos, ang nga na so maghalin, nga hindi ko no makakita sang bulos, hindi niya pag-ihatag ang ID. ID sang timbang ya? Oo, kaya ginakuhaan niya ID mo. Sobra man ng animal ni ka, stricto man ni Kaya mo na iya. Pasensya gid sir ha. Ito ka nami gid ya sa imo ya guramuson kabudlay gid ya sa imo bla paryasan mo do ka ay ambot lang no. Action Rex rules and regulations. Mati iya na iya po ni man mo tipo sa Ari Action Rex pangatian naton ang kabayan sa pagpahayag ni Mr. Mark Salditos Ermeo. Gipermana mo, gipapalagyo, gintuduan niya. Kabalukas lang ma'am, may personal silang akig ni ma'am mo. Kung makita mo sa video, feeling nga ginaobra nila, oo given, ginaobra nila. Pero ang problema, bala ma'am, nga ginasugo sila sa mga homeowners, kay damo ko di salakyan, ma'am mo, bawal ko no, oo, damo ko salakyan, tagpulo kabilog na park ko, di, amo nang isyo, tanan nga giyo ko di ginabantayan, di amo na bala ma'am ang ginamin ko, okay, ginaobra na nila obra ma'am, pero ang game ko ma'am, pa-personal ma'am, isipon ta may balay ko di sa una sa Block 15 na 28 binaligya ko ga broker agent ko di ma'am kay nabaligya ko hindi ko nila papasudlon kay ban ko kuno kay bawal ko nag double parking kuno gasing gitanay kami sang partner ko sa una muna bala ma'am tapos galalain ko ma'am ido mahibi ko nga kay tiga income ko sa una broker agent ko sa mga property mga balay sa lakyan galalain ko as in so ang akunda may letter nga halina sa owner siya pwede kasulod hindi gyapon ko papasudlon as in galalain nagig ko di pamanan pasang biyak balay mga chismosa nga marites amo nang ending at the end of the days bala ma'am nga ako nga tawa pasalamat lang sila nga asta lang ko sa baba pasalamat kamo nga asta lang ko sa baba kaya iban nga tao lang nagawakal kabot ang ginagamit isa ma'am okay given nakambal ko na siya ma'am kaya nga ako hambal ko sa tubangan bisan mag worldwide trending ni uli balas tuson kina sila ma'am kabalan kina sila ma'am ugtas ka ni sila number 1 sa mga guba-guba tuddo digto tuddo dre tuddo nan kabalan ni sila ya wala ko yaga prang blackmail pro lentok ni para sila ya ma'am kag i-share ko sa inyo kung ano matabo sa kabuhi ko sila lang suspect ipawagwag ni sa mga worldwide kung ano matabo sa kabuhi ko kaya ko yaga pangabuhi ko legal ma'am I'm telling you kung may mambash mada sa ako nya real talk niya ma'am kung ano matabuhi ko sa kabuhi ko sila malang na. Oh, ma'am. Real talk lang na. Nautod sa reaction ninso. Action Rex ang hambal ya. Oh. Ato, Ano? ato klaro to ya ha. Hambal Nga? to ya ha. Nga, no? Ato di kay may storya ha. Oh, gani, man. Ayo. No, nagayuhom ako, Well, ano ni Action Rex sa Thursday, kaya tinagambal man to sila nga pwede lang na to kahulat sa kadto. To si Action Albi na bahala. Dako ano na decision na nila. Kadamo gidya sang naumulya sa mensahe diyo. Mak mo nag 104 na yang akon di nga magic ayo. For the first time, sumaka ko sa 104 mo. Before sini tag 50, tag 40 lang. Sumungya 104. Ay na, anong klase ka? Ay na, salamat gid sir. Ha? Asaon to na lang ni alauna imidya. Do damo ginang nanamitan magamuni nga. Halin sa post naton sa Facebook, hasta subong sa live, damo gid yan nanamitan sa nano man si Sherman. Sino to ganing ngalan niya? Ermio? Sino to ganito? Oh, dali lang kayo na utod sa action eh. Den abuso. Sino to ganing ngalan niya? Si Mark Malditos. Ano to man? Mark Malditos? Ha? Sukalditos? Oh, abi ko Ermio. Oh, action eh din.
Nate, kundi yan eh, kakautod na ko diyaw. Ang aton diri punto, ginakorek lang naton. Kay way talaga kaulugan nga ginbutang ginbutang tani inisya sa trial by publicity or ginbutang naton sa italital. Gusto yaman mag-explain sang side mo, that's why nga nagsabat siya kag only lang ang Action Radio nagpatingog sa iya. Teatro ginarespeto tama na, pero bilang homeowners sa isa ka subdivision siguro respetohon taman sir, gamay no. Ang gwardiya naton dira. Kay ginbutang na sila para magbantay sa aton seguridad mo. Ginsulduhan ta na sila sir. Why na ginbutang ta para nga magyayo sa aton gid kag why magbutang nga magpasipala sa aton? Why man to pasipala ara sa video ho? Ara sa video. Why to magpasipala sir? Klaro to. Ang nakablo bayo, nagaro tindog-tindog lang to ng mga iban nga gwardiya nga naka-white mo, action din? Yes. Kaya sa atin sa iyo makaksan bantayan ang susunod na kabanata. Ang susunod na kabanata din to siya makadto? Kaya natapos to, may interview sa ako, DC, pato sa kami matanaw itong buyer sa isaya man ka sa lakyan mo. Tuloy lang ang buhay ah. Gani ah. Importante da. Napasang ko lang itanaan ah. Oo. Dahil ani action rec sa Thursday, kung ano na yung desisyon isang barangay, isang homeowner, kag niya man eh. Kaya mali subungad daw kasi malaga. Siya pa NBI. Kasi ako mo. Mapa? NBI. Sino? Si Ermeo. NBI man? Ano sa NBI? Ay, ireklamo na ito gani action rec ang video nga na-upload. Ipablatter mo na una, sir. Sa iya Sa na. Station 3. Ipablatter mo na tudloan ta ka sir ha. Ipablatter mo anay sa Station 3. Amo na. Tapos, ikaw na nabalas ko galingon mo. Di kayo magrekta ka sa NBI. No kay mo ya, agent. Amo to, maliya basta paagi lang tanan sa legal na pamaagi. Wala dito isang problema. Oo, importante na sir ah. Imo na kinaiya, malangay sa action na din sugata mo. Sulit namin naman sila, nay naman ko gina. Mayo, gayom yo man sa. Garo kadlaw man sa. Daw bugalya pa abi. Kanami tangkuloy nga tangkuloy. Kanami sang tao no. Nami di saka ka di blaser. Are kami sa 4th floor di sa Wilrose building ah. Ngita lang ko di. Ay, perfect. Para sigurado nga makita no. Ayos. Sikat doon niya ako. Ayo. Di action na sa balon tanay ko ano man ang plano pag sang barangay kag sa mga owner sa ilan nga pag-istoryahan na. Regally Ay, thank you gid. Silingya may nag-message sa akon good PM Tito kaagi na sila duha ni Papa sabtanay diri sa Gwa balay namon tungod man sa parking. Thank you gid Di ko na paglawagon din ni nagalino sila gali ni nakakuanay man sila gali papay friend ko man sa Facebook Kadamo gani ako sunrak sa sa mga comments na tanawa da vlog gani no. Thank you gid ayos. Hulaton ta ang sabat sang gwardiya galing ang gwardiya ti mainubuson gid niya mo. Although nga may mga gwardiya man sugata mo gurong gwardiya sang isa ka subdivision di maagyan mo. Galing sugata mo mga dissenting tao galing ang mga gwardiya sang Camilla Homes Ayos, sige. Bali-bali sa patrol ng Action New Action Igarabos una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Ay, naumol ako daw kanami si mo pang iton kag panyagahon Salamat gid siling ni Preljoy de Pedra linya ha. Niya tikalon kamayaman kagid kayo di ba?
Kung mayaman na saway na sa nagapangbayan sila. Normal lang na nagapangabuhing tao mo. Galing kay butang lang sa lugar, no? Way gid na kontrahon ka kung siya insakto nga lugar, bisan ka negosyo kapag kung ano padang negosyo mo, di ka dapat kontrahon. Galing kay gwardiya pa lang o sa gate pa lang ran ginkontra ka na. Kadlaw si Veronica Bramida sa Palaran, no? Thank you gid Veron, lingyan nakilalaan tagid ka bisan in isa ka tuig na nakalipas abi mo mainto mo ko ay sinuni siling sinong na tumod mo ni April Joy di Pedra, no? Base ang tao nilingyan nakilalaan tagid ka bisan isa na katuig nakalipas abi mo mainto mo ko. Ay hambal mo 10 kabilog slakyan mo, ha ha ha. Kagbutang mo ang pagkamanyak mo, ha ha ha. Gali ka. Manyakis gali. Ay, oo. Pero man si April Joy di Pedrao. Si Mark, muna galing na tumod ya. Okay, thank you gid April. Relax nga, na tagipuso mo bla, relax bla, no? May mga lagto ka. Thank you, gid. Ayo, damo gid dyan kuan diya gali nag-comment sa iya sa post diyo. Sus Mariones nami kumuson ba na. Ayo. Real talk gani toto tanan tao ga pangabuhi legal ang problema simo yang batasanan mo hindi manami. Ay kadamo. Damo pagid mga comments diyo kung ayo. Si Mark masipag lang. Ay perti Sebastian Mark Kangi, no? Titing soson sadyang topic ninyo Action Rex. Gani man sadyagid. Sige lang Namudamo ayo. Sige, pagkaroon ka lang ng mga komento. Nayo may koneksyon sa may ko nga kolo na manubo nga immunity rason madam. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with Sa loob at labas ng maaksyong buhay, ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ay, damay home ko sa mga comments ninyo. May nagambal pa dami. Balion ba? Alin kay 5, 26 bla? 27. Yan namin, balion ba? Ayo, nakayo ho. Man ako alang-alang sinyo. Si Daddy Pidso. Linya, si Lilian Tadina. Claridad. Linya, ayo. Kilala nyo na. Tagabago ni Sakuno mo. Si chuto nga ngalan niya si Mark Ermillo, no? Di kitaon to. Mark di kitaon. Marks Talikdan Ermillo. Hindi ko na hindi ko na makita ng piya ko. O sige lang sige gyapon no damo gidyang naga-comment yaw. Churabi kadamo kwarta mark. Ano ning Churabi kadamo kwarta mark.
Agoy hala, manyak pagali, haha, tani masugata, man lang joke. Ay, pwerte may joke pa. O, sige Pag yung kamo danay samtang kabasa da kay tirahon tanay balita diri sa Bacolod City Government Center. Bacolod Traffic Authority Office gina-finalize pang traffic plan para sa Tigkalalag road closure ipatuman sa Dalan Burgos. Yari ang kaundan sang balita ni Action Dale Salazar. Action Dale? Sa next na tala na pangapag-aprobahan sa bitaw ang ilang siningang traffic plan sa City County. Dahil subong nga simana, bagod nga ti ang after sa maskara, ang road closure naman nga pag-preparahan sa bitaw ang sa para sa Tigkalalag. So, according diri kay Bitaw Head, Police Major Junji Libacson na fresh nga mayara sa road closure na i-implement diri sa may Dalan Burgos, no? Nga tidari diri na hamtanga ang North Public Cemetery o kung tinatawaga nga Burgos Cemetery. Aside in action direct according kay Sir Liba, wala naman yung iban nga mga road closures sa iban nga mga patso, public man o private. Bangod sa iban nga mga public cemetery ang located man sa interior nga bahin sa siyudad sa Bacolod Action Rexa. Mag-deploy man sa substantial nga numero ang bitaw sa mga public cemetery kag private man para magiya sa mga motorista sa siyon sang November 1 kag November 2 Action Rexa. Pero according kay Sir Liba, diri sa Dalan sang Burgos, dinihemdo ni Action Rex nga di bangod sining Upper East Avenue, pwede ini nga mausar bilang alternatibo nga dalan nga mausar sa mga motorista in case din man nga mag-implement sa traffic rerouting sa sining area. According kay Sir Liba, igapagawa man nila sa social media ang kabugusan nga plano once nga ma-finalize na ang traffic plan nga approved na sang City Council of Miranza. Kung madumduman na year 2019 sang katapusan nga gin-allow Black Cigarettes ang publiko, wala sang regulation nga magadto sa mga public ag private cemetery bangod sining COVID-19 pandemic na untan for 2 years and subong 2022 mo sa magabalik action ng Miranza. Pamatayan naton si Bitaw Head Police Major Junji Liba. Sa Ondas, sir, anong preparation ka dito, sir? Like, may road closure man kita, sir? Or may harap pa sumang nasulmulit, no? Pero may harap ng tayo ng susuguran. Hopefully, matapos na within these days, no? Pero, initially, at akon, may harap ko nakita na siguro kinamanta close, no? Temporarily naman for one day for the celebration sa aton nga Tigkalalag. Posible dire sa Burgos nga cemetery. Kaya mo wala na pinaka para sa common dira nga nag-encounter kita sa traffic. So, posible mo man there is especially ang mga sa cemetery hindi nga naman ginanglan kay daw mga interior nga sila na-situated na. So, na sa. Pero ang mga previous nga mga rerouting sa Burgos, same lang sa Gyapon or may mga changes? Well, kung nakita nga posible nato nga alternate road, isang ang big award. Pwede sila makagawa dito sa Fifth Road or either dito man sa Lopez. Pero asa sa provincial. Pero ang aton dira ang kita nga ang alternate nga kung dito ka sa magwa sa provincial, definitely ang imo direction is going south ka dapat. Kaya kung going north ka, wala ka na left turn to if ever na mag-attempt ka na nga mag-kamagi, but yet ang imo direction is north. Dito ka turn sa unan, so mag-grade ka naman na sa congestion. But siguro namin na kung dito ka man ang north, dito ka magwa sa Fifth Road Villamonte para maka-left turn ka peacefully sa Lopez. Ang sunod sa portion ginamang sang tingog ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Sa bayan din isang siyudad na nagpanigangon kita kay Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Magharga Serda. Iya tinigin pahayag pag-isatas na sa Sinrex nga buwas pangadlaw mayroon sa coordination meeting ang Bacolod LGU kaupod man ang mga natunggan ng mga officers sa Bacolod City Government Center para man sa preparation sa Ondas o Tigkalalag. Update, kabalita niyo sa Bacolod City walang kaso nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Thank you. Salamat din Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Marlon Hinuwia standby sa Kapitolyo Provincial. Ginaproblema mo balang mataas nga blood sugar level? For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:39. Gayuhom ko sa mga comment nila, diyo. Ay, totoo. Mark! I-relax ang tagipusoon. Bao, nagtimprano kapag bata pa si mo. Ay, oo. Marcos, nagpanugyan nga magpadalasang position paper sa Energy Regulatory Administration o kung ERC, no? Energy Regulatory Commission, angot sa planong joint agreement sang LGU sa Negros Occidental kag power suppliers suno kay Gob Lacson. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Sa detalye sining balita, Aksyon Mar. Aksyon Lorex dari sa may social hall sang Kapitolyo Provincial bago lang natapos dari ang ginpatigayon nga awarding appreciation ceremony sang gender and development kagin pangunahan na day Governor Bong Lacson kag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II right after sa nagpatigayon sang press conference si Gov Lacson. Ang damlaglag na pagbisita na rin ni Presidente Bongbong Marcos sa sunod sa Bacolod kundi si Gov Lacson. Isa man sa nag-abi-abi, nagsugat, kag nagtambong man sa pila ka mga activity nga patigayunan nga ara si Presidente Marcos. Ang isa sang pinaka-concern the reaction Rex nga ang nagpalabot sa si Bacolod City Mayor Albi Benitez. Amo ning plano or initial nga kasugtan or ideya nga kasugtan sa damlaglang meeting o kon energy summit nagligad nga Oktubre 5
nga gin-organize sang city government sang Bacolod kag provincial government sang Negros Occidental upod ang tatlo ka mga electric cooperatives sa Bugos nga probinsya, business sector kag pila sa ka mga investors. Kundi ang ideya to nga kasugtan nila initial nga magsulod sa ginatawag nga joint venture agreement, no, ang mga local government units kag power suppliers, partikular sa ginatawag nga renewable energy. Kaya kung matagayon direct nga pag-deal sa mga LGU, sa mga electric cooperatives. Hambal ni Governor Bong Lacson, amo ning gin palabot nga concern ni Mayor Benitez sa kay Presidente Bongbong Marcos. Kay sa bahin ni Gov Lacson, wala man sasang concern niya. Naging palabot kay Marcos, magluwas kid lamang sa pagtambong niya sa mga paghatag sang presidente sang mga assistants sa nagkalain-lain nga mga sektor. Sabayon sa ning pamangkot ni Benitez kay Marcos ambal ni Lacson, ang parugyan ni Presidente Marcos kay Benitez nga mahimo sa nga possession paper. Kag ini possession paper ni dapat isumiter ni sa Energy Regulatory Commission o kon ERC. So kung ang presidente ang nagapanugyan mo tilaban-laban naman ng himuon ni Mayor Benitez kag si Gov Lacson nagalaom nga kabay nga paboran sa ERC. Kung ERC gid man nga desisyon sa ulihi ang pagasundon diri yari si Governor Bong Lacson. Mayor Albi presented to the President about the idea of a joint venture between LGU and energy provider, specifically renewable energy providers. And the President mentioned about, instructed Mayor Albi to come up with a position paper and address it to ERC and get their comments, if that is possible, to have that joint venture between the LGU and the energy provider. Ining ideya ni kay tinutuyo sa para nga malabot ining plano black kag aginaduso nga kon pwede pa lang mapanuan sang 3 pesos kada kilowatt hour ang sukod sa ganakusom nga kuryente diri sa Negros Occidental kag sudad man sa Bacolod. So matabo sa kung maghimog man sang position paper ang sudad sa Bacolod kag provincial government sang Negros Occidental kag isumiter na sa bayang ERC matabo sa ni action Rex pa pisan-pisan naman balik pipi sa bagas ang taga ERC agud to nga mangin madali ang pagwa nila sang desisyon. Iban pagid nga mga balita nga ginpalayag ni Gov Lacson pa karon talang sa action firing line. Report live gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action nyo. Action Marlon Hinoboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Ayos! Salamat din aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Karon dugay-dugay balita ni aksyon na John Diaz. Pagkarunan ta na aksyon na John, daligi lang, no? No backlash dashboard. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay Ari, amo na po sang
si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero Pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Matapos ang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, kantuan tang balita ni Aksyon na John Diaz Implementation Plan sang NOCPO para sa Uplan Ligtas sa Undas 2022 aprobado na kag tiyo ginlutang sang iya hinabloso sa sunad sang Kabangkalan patay pamilya hindi na magpasaka kaso kag wala man naghatag detalye sa kapulisan kung paano natabo ang krimen. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa NOCPO. Aksyon John. Isa ka si Man Action Rex, antes naman ang fiesta minatay, kinaprubahan na sa command group sa Negros Occidental Police Provincial Office ng Gendihon na implementation plan sa Operations Division sa NOCPO para sa Ligtas Undas 2022. Ang maning operation plan Action Rex para mamintinar ang kalinong katabayan kag malikaw man sa nanuman nga insidente o kon krimen. Labi na sang ininga kaywatan mismo nga magasugod sa Oktubre 31. Sunod diri kay Police Lieutenant Jody Catalogo, ang spokesperson sa NOCPO, may October 31, that is Monday, 6 a.m., nagasugod na Action Rex ang hugot nga pag-implementar sa mga pulisa o kon mga patakaran sa nagkalain-lain nga mga patso kag lugar nga masami ginadagsa sa mga tao kung nagabisita Action Rex sa tiyon sang piyesta minatay. Ang badri ni Catalogo, they're one day ahead. Bangod nga on 31, October 31, Monday, gindeklarar ini nga holiday ni Presidente Bongbong Marcos Jr. So ginalauman nila nga as early as October 31 may ara agid man sa nagabisita, pero ti aminado diri ang NOCPO nga bisan gani Domingo October 30 o kun 29 Sabado nga ra nagid man sang pipila ka mga residente nga nagapadulong sa mga patso nga nagaplano man ing mas tempranuhon ang pagpadulong dira agud nga malikawan ining nga mga ginutok Action Rex kamba diri ni Catalogo. Batsagon na kagi-obserbaran na dapat sa naglain-lain ka mga local stations o police stations kay kung kinanglanon dapat mag-deploy sila gilayon sa kapulisan. Ang badun ng Catalogo ining implementation plan ang tubtob Nobyembre 3. Alas 6 man sang aga dra na ma-terminate, so most likely Webes, Monday to Thursday ang implementation sinidiri. Anong kalakip sa mga ginadumilian? Isa na Action Rex ang kontrabando, mga taliwis ng mga pagkabutang, kutsilyo, binangon, anuman dira nga mga firearms o kon mga armas ginadilian man nga dalon sa mga patso kon mga taong lugar. Kalakip man Action Rex ginadumilian sunod diri kay Catalogo ang pagbitbit o kon pagdala sa mga ilimnon sa sulod sa mga sementeryo kon patso kay ti ginadumilian ining pag-inom-inom no mga drinking session dra nagaginaimo biliba nila before ilabi na pre-pandemic nagaproparte sa sulod sa mga patso ang balik Catalogo as much as possible dumilian ini no sang mga kapulisan. Ang tinutuyo sa nidiri agud nga makontrol ang krimen kay ti kunubog nga daan dra bisan ano na nagmagkaratandong ay mga bitbit pag silabi nga matalibis sa mga pagkabutang. So para malikawan na gid lamang ini ang balik Catalogo hugot ini nga patuman sa nagkailain nga mga banwag kag syudad. Pero ginklaro din Catalogo nga ang actual giding implementation dapat mabase man sa mga policies nga ipatuman kanang kalailain nga local government unit kay base may mga activities related sa event nga imuon ang mga LGUs, so dapat i-fit man nila sa mga police stations ang ilang policy implementation Action Rex. Pero tiambal din ni Catalogo importante ang framework aprobado na ya kanokpo sining nga si Mana Action Rex. Yari si Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sa NOCPO. Approve Uplan called Ligtas Undas 2022. Ano sila nga ito na framework sa mga previous undertaking at prior sa ng COVID-19. The same
according sa lahat ng mga provision, wala sa firearms, wala sa bleeding weapon, no gambling, no drinking, and loud noises sa sulod sa ating mga cemetery. So, ang part sa ating implementation, and for the rerouting process, it's up for the LTUs in coordination sa ating mga chief of police, mga municipal city, police station to coordinate with the LTUs respecting on the possible rerouting para hindi mahamper ng ating tawag sinahang traffic flow natin. Coordinate at we advise our units to coordinate sa mga stakeholders, especially sa mga post multiplier. Hence, naman din natin makaya mag-itungod sa kapulisan natin na resources sa mga previous natin undertakings, pinanganan natin sa mga volunteers natin para mabuligan, pag-mapadahay, mapasiguro ang mga safety and order natin nga pag-celebrate na natin old health and also state. Usually, sir, may nag-aaral na ng advisor daw magkamastart wala sir ka daw ang bilang tatlo na nakaadlaw. Ang atong ginisar nga celebration of start ma-kick off bilang sa November 1 man mismo, sir. But the implementation actually saying aton nga in plan is already approved. So, ang what it was, ang dinamig ko na is that nga there are towns and cities that already celebrating ahead. May mga damo nila celebrate ng buhay na na sa mga cemeteries. So, advice. Actually, si Police Lieutenant Joseph Catalogo ang spokesperson sa NOCPO sunod rin sa iya. Ang mga force multiplier, liwatan nila nga ihingyo ang ilang nga bulig, ilabi na sa deployment action rex KT. Depende namang sa kadamuon sa mga patso sa isa kabanwa kag syudad. For example, ang balya may ara private in public cemetery, most likely kinanglanon gina ang bulig sang force multiplier para sa roving kag iban pagid nga mga responsibilidad action rex, no? Update lang ni kay so far sa police assistance desk sa mga bahin, ginawlat pa nila kung anugit ang maging plano sa Nidri kay most likely pati ang mga terminal, pantalan, butangan, kinidri action rex. No? Sa iban pa nga balita, shooting incident o nagluntad man sa area ng Barangay Salong, to the exact sa area ng Sitio Bula, Barangay Salong, sa sulad ng Kamangkalan, kapon last days ang aga, galing kay hapon na sila ba na naka-report sa kapulisan. Ang mutudolihin na nga nagkakapatigayon sa investigasyon ang Kamangkalan City PNP sa crime o kung sa area kung sa dinagluntad ining nga krimen. Ining biktima, amo si Jimmy Tiaga Sr. isa laban niya, 56 years old, taga Sitio Buladman, Barangay Salong. Samtang ang suspect diri amo si Leo Tayag, 34 anyos, soltero, paniaction rex, kag taga-drama na sa area sa Barangay Salong sa Kamangkalan City. Ang maldarin ni Police Lieutenant Colonel Aldermar Flores, ang Chief of Police ng Kamangkalan PNP, nga ining biktima kag ang suspect o kanang biktima, tiyo ni isang suspect mismo, action rex. Ang mga problema sa buong sangka kapulisan, wala pag-isres ang kompleto nga detalye so kung ano gid lang matutuod ginatabo dito kag nalutangan patay ining si Tiaga. Kaya ang balda rin ni Flores, nagabot na sa police station ining bata sa biktima nga si Jenny Rose Tiaga kag nag-report lang siya nga gintiro ang iamay sang iya mismo nga baka isa. Kaya ang balda rin action rex ni Flores iba nila ngagin una, nagdala sa may Lorenzo Di Zayco District Hospital sunod sa Kamangkalan, ining biktima si Tiaga, kag dito gindeklaro nga dead on arrival ni Dr. Jamal Portillo. Ini nagkaangkon sa abis ang pila sa iya to nga bahin sang kamot, kag may araman pila sa iya wala nga bahin sang dugan, tugas ang pagpanglutang. Ining suspect nagkapalagyo man niya action rex, kaya ang ginambalan diri sang bata sang biktima sa kapulisan, nga nakibot naman sila kuno nga natiruhan ng ilang nga amay, kaya ang suspect ining iya nga pakaisa. Why man nila action rex nitol edged sa kung anong natabo. Kaya ba din ni Flores, pinabalikan nilang area, ang problema lang, kaya ang pamilya, why na isang gana nga magpasakas ng kaso, kaya padalman pa ang ining krimen. Pero ang ba din ni Flores, hindi sila magkuntat, kaya gusto nila may buruan, ano kinamotibo? Kaya kung ang pamilya pambalon, wala na man kuno sa madalom, gid lang rason sa likod sa krimen. Pero kaya ba din ni Flores, bilang kamay sa ilang protocol, kinanglanong gid nila, nga may baluan ang senaryo, paano natabo ang krimen, kaya kung nanugid ang motibo sa likod sa reaction X. Yan si Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sa Kamangkalan PNP. Pagkakal mag-tiyo ni Senator, oo, and ang ano lang naman isang misunderstanding. And according to investigation, sa nga mga investigators, wala may ginis sila nga talong
na conflict. So that's why ang pamilya ng victim nag-execute yesterday isang affidavit of non-interest to file a case. So ang asawa kahapon nagkatuloy, same man ang iyang bata. Okay. So hindi na sila magkaso. Ayun muna sir, misunderstanding lang git ang reason. So ganit namon kung gaano kita dalom. So wala man sila may nakita nga dalom gid ang rato mo lang gina. So hindi na sila nag-intindihan ay. Okay. Hubog sila, sir. So even nag-execute na sila affidavit of non-interest to file a case. Kanda kami gyapon investigation. Of course, syempre, para mabala naman kung ano motive. Ang early pa, sir, kamo pa nang ginano-ganin namon sa family kung nag-file sila affidavit of non-interest to file a case. So, sa aga, doon ko okay pa man sila. Yung alaw pa sabi, nabalitaan na nila na may shooting incident na natabo between sa mga magpiyo. Okay. Para laman sa balay, sir. And ginalagin namin kung nakainom sila. Wala man, sir. Ayos. At si Police Lieutenant Alvin Flores, ang hepe sa Kabangkalan PNP, nataboy ng krimen dito mismo sa balay sang biktima, Action Rex. Kaya mo nambal ni Flores na rin, nagpalap kita sa Liliwat Subong. Ang baliya mo ba na ilang palaligban kung nga ado hindi gid magatag sang statement pa so far ining pamilya, kay ang gipalabot lang sila mangayo na lang kuno bulig ng pamilya sining nitiyaga sa pamilya man sa suspect nga ipalubong ining ilaman mismo nga himata ako ng biktima abi. Subong din suspect nakapalagyo. Di sa dira kag nalantaw sumo sa kapulisan nga basi bala kon may dalong gid nga istorya sa likod sini kung nga gilayon nga nag-execute na lang sang affidavit of non-interest ining pamilya sang biktima Action Rex. Balik gikan sa NOCPO ang ka-aksyon nyo. Aksyon John Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Thank you! Salamat kinaksyon na John Diaz, balita gikan sa NOCPO. Pagkaroon natin ng balita na aksyon na Eden Abuso sa BCPO plus ang ato sining mga out-of-town reporters. Now, may tisihanay, kunang balang imo sining alawas ang vitamin C. Kinanglan talamag may tisi kita, no? Alkaline-based nga vitamin. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Station. Aksyon!
radyo. Malakay Finance Corporation na nakita, no? Basi kung kinanglan ka house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Namtang lang dira sa may Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawaga sa 433-4309 or 433-43. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Para tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa Ang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na diri sa atong sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 16 sa atong oras kadtuan talang balita na aksyon na Eden Abuso mapabakulod City Police Office anay kita no update sining lalaki blang nakuha ano mga 500,000 sobra 500,000 correct no 500,000 tunga sa milyon lang ni more or less sobra tunga sa milyon nga balor sang shabu ang nakuha kay nasang kagahon under provision pa ini bangod sa kasuman nga illegal nga droga yaring kaundan sang balita ni aksyon na Eden Abuso sa BCPO aksyon na din. Action Rex under probation pa sa kasong paglapas ng RA 9165 kung pagbaligya sa illegal nga droga. Ining si Jolibert Sancho, 31 anyos, nga nakuhaan ng 523,000 pesos nga balor sa Shabu kainas ng kagahon. Dira sa may Purok Tangige, Barangay 1, Syudad sang Bacolod. Pero kay Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit Head Lieutenant Joven Mogato, tuig 2018 sang nadakpan si Sancho bangod sa kaso angot sa illegal nga droga. Apang nakagwa sa prisuhan matapos ang siyam ka bulan bangod nag-plea bargaining agreement. Kagin pa idalom sa probation tugtog karon. Pero kay Mogato, ang 77 gramos nga balor sang shabu nga nakuha kay Sancho ang ginapatihan kabahin pa sang 1,200 grams o kon 8.5 million pesos nga balor sa shabu nga na-recover man sadtong Oktubre 13 sa amuman nga barangay kag nakuha sa ilan ng Day Alvin Cristal dira man nga barangay Action Rex. Pero kay Mogato gintudlo sang mga nadakpan si Sancho nga isa sa ginasuplayan nila sang illegal nga droga. Sa karon ginahulat pa ang resulta sang drug test ang test ipatsaka ang kaso. Pamatinaton si Lieutenant Joven Mogato. Ang atong subject ma'am si Jolibert Sancho Kalaw alias Mikmik 31 years old taga-Purok Tangigi Barangay 1 Bacolod City ni siya ma'am. Previously ma'am may kaso ini no section 12 sang 9165 2018 pero after 9 months nakagwa ini siya kay nag-plea bargaining kag under probation ni siya sa Subong. Kag sa Subong mamti amo na monitor naman naton nga balik naman siya sa pagbaligya sa illegal nga droga. Balitaan sa Bacolod City Police Office Action Eden Abuso. Una sa balita ng aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa BCPO. Kadtuan tanang balita ni aksyon na Roger Gotib mapakadi sa nagita nadakpan sa drug by bust operation black kahapon sa ngapon no. Tigayo na ang inquest proceedings subong adlaw. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, nakasalang na karon sa inquest proceeding ang isa ka state level individual nga sa din mo ang subject sa bypass operation kapon sa hapon sa Cadiz City PNP. Ang operasyon gipatigan mga alas 2:35 kontak na sa hapon sa bahin siyang Delgado Street, Punta Cabahog, Barangay Zone 6. Sa din ang gindakop gikilala kay Jerry Sidorifa Torres alias Tungkay, 37 anyos edad, kag residente sa Purukawa sa amuman nga barangay. Suno sa payag sang atong sini kapulisan, nabigid sang nag-lead sang sining bypass operation police chief master sergeant Romar Bayuna sang station drug enforcement team sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi
na-recover nila ang napulo taran ka sa siya sang ginapatihan nga siya buukon siya bunigid katiara naman ang result sa crime lab. Matapos nga kahapon mismo sa hapon, ginpatigayan gilayon ang papaidalom sini sa forensic examination. Na-recover man ang 500 piso bill nga gingamit as buy-das money sa pagbakal sa nga druga sa Pusyo Bayan nga pulis. More or less mga 1.5 grams siya nagabili sa 10,200 pesos ang druga nga na-recover sini sa iya. So kapon ginagsanay paglini action rek sa bahin sa nga Punta Cabahog matapos nga iya na ibaluhan nga iya ka transaction pulis. Nagtingwa pa ini siya nga magpalagyo pero ti kanabo man siya bantay ng mga intelligence unit sa among nga lugar. Bagay nga ni siya ang cordon kag na-recover gid sa iya ining isa ka coach force nga mayara nga unod nga napulo ka sa si konsyam ka sa station Cebu kag ang isa siniya ang napakal na sa iya sang pusher buyer nga mo ang buy bus item. So matapos ni karon nga ma-file ang kaso kay sa sininga udto na wala pa man gid tapos action rex. Ibalik man siya na yun dito sa PNP Custodial Facility sa bahin sang Cadiz City PNP tungkol kay Nobel recommended man ang iya sininga kaso nga napaidalom sa Section 5 at pagbaligya sa illegal drugs sa idalom sa Republic Act 9165 kag ang kaso nga Section 11 ang paghupot sang illegal drugs sa iya mismo posisyon kag control. Sa aton mga ka-aksyon nga mahilig magkape, ari ang aton sila nga rekomendasyon sa gyapon ang manamit nga kape. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib sa Balita Aksyon Nelson Patinio San Bayanay. Gina-recommend gid naton life extension na vitamin D3, no? Supplementation nini para sa tanan nini ang dekalidad matinlo kag scientifically for. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ng mga activities. So nagpasalamat kita kay ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radio. Matapos ang balita ni Aksyon na Roger Gotib sa iluhan tanay balita ni Aksyon Nelson Patinio, tatay nga nagpangatubang sang kaso paglapas 7610, ginaristo, anak ginkastigo, tatay ginpasaylo sa Banwa sang Calatrava. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon na Roger Gotib. Aksyon Roger o Aksyon Nelson.
Action Rex arestado sa paglapas sa Republic Act sa 2016 na pagkastigo sa napulo katuig nga bata. May 3 na katuig ang nakaligad ang ginapangatubang ni Jomari Gardoki, 39 anyos, kag residente sa Barangay Cambayubo, Banwa sang Calatrava. Ang akusado Action Rex ang gindakop sa ginisa nga puwersa sang Calatrava Police First Mobile Platoon sa Negros Occidental Mobile Force Battalion kag Highway Patrol Group sa Sitio Royo, Barangay Suba sa Amuman nga Banwa. Ang warrant of arrest ang ginapagwa ni Judge Arvel Delgado, ang presiding judge sa sang RTC Branch 58 Regional Trial Court sa San Carlos City nga napitsahan Oktubre 8 sininga tuig. Ginapahayag naman Action Rex ang akusado sa interview sa Action Radio nga na sakit niya ang iya na pulo katuig nga bata tungod permi ini nagapasaway sa iya may 3 na katuig ang nakaligad. Apang sa karon suno sa kasado ang iya anak kagasawa sini ang nagaogdanay na sa isa ka balay kag napasaylo na ini sang iya anak sa natabo. Dugang pa sini nga iya ginbaligyan sang isa ka karbaho agod may ibayad sa piyansa sa korte para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Yaring dugang na paayag sa akusado nga si Jomari Gardoki. Sa problema pa, okay na uli ay namin. Itong mga problema nga, ang agi, wala na to. Okay naman. Sa tayo sa mga asawa. Okay, wala ako na nga ang kuhan. Nga, sipasayo ko na muna. Wala na maulay na mo. Oras sa istorya. Hindi, nakalim po pang itao ng kwarta to sa guwa. Yana ba? Ako arang yana bisyo ko na palit ko na hindi mo na tinood ang ilahar mo mga isoor na mo ay gasulsol nga para ang init paralas ko asawa maadto nila pangilabot mas Report gikan sa Banwa sang Calatrava ka-aksyon nyo Nelson Patinyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Nelson Patinio. Layunon ta ng balita na aksyon na VJ Apasible sa area sang Binalbagan, isa ka top 10 most wanted person arestado. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon VJ Apasible. Sa detalye Aksyon VJ. Action Rex arestado ang isa ka persona ginakabig bilang isa ka top 10 most wanted person takdalas 11:45 siyang aga kahapon, Oktubre 24, 2022 sa may bahin sang Barangay San Juan sa Banwa sang Binalbagan. Ginkilala ang akusado sa kay John Earl Necesario, 19 anyos, soltero, kag residente sa nasambit nga lugar. Sandig sa report sang Binalbagan PNP ang pagserve sang mandamiento di aresto kay Necesario ang ginpamunuan ni Police Major Elenday Busquillo, ang hepe sa nasambit ng istasyon. Ang warrant of arrest ni Necesario ang naangot sa kaso sa ring homicide sa idalom sa Revised Penal Code Article 249 nga may criminal case number 22-5214. Ang mandamiento di aresto sa akusado ang ginpapanaog sa atong Agosto 23 riman nga tuig ni Honorable Walter Zuridia, ang presiding judge sa RTC Branch 55 sa may syudad sang Himamaylan. Nagadangat naman sa 120,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa temporaryo nga kahilwayan sang akusado. Sa karon kahunong ini sa custodial facility sang Binalbagan PNP. Balita nagikan sa Banwa sang Binalbagan. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito Aksyon, VJ Apasible. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, radyo.
Thank you! Salamat din aksyon na video apasible. No? Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation na muning iloy-iloy sang mga diseases, mga kaaksyon. No? Sang tanan nga mga diseases. No? Evergreen Herbal Capsule ang katapat sina. Aprobado sang Food and Drugs Administration. Mga kaaksyon. Gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas. Kompleto ang... This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion. Malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Ayos! Sige, dali lang mga kaaksyon. San ba yan ay matagtapin ang ka mga commercials? Balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Doc Pacheco. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman ublaw ng dason. Ublaw ng dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya.
Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man ra po tugal ko balala. Di siling ko sa iya ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tiyasaling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa mong premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ihanap na ng sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imandak na mo. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag